Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Rex Canto, kinakilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes. Yari kita sa ika-11 na nga adlaw sa bulan sang Oktubre tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Liwat kita nga mag-inop na sa sining udto diri sa aton sining pangalagad. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Kabayon ta nga oks lang kita sining mga inora sa mga kaaksunta, sa mga kapurukan kag kabarangayan. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kamusta nga itong sining mga kaaksyon sa sining udto? Kabayon ta nga oks lang kamo sa sining mga inuras. Wala sang problema sa ikayong lawas naton mga kaaksyon. Sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon. Ang iban sini nga mga kandidato ginasigahom ta nga kaina sa ngaga nagro kapi-kapi na kag nag-istorya sa mga pila ka mga kakilala kag leaders nila sa barangay. Manti pila gidman ka mga inadlaw ang nabilin antes pa man magsalyada ang kampanya man kadasig lang mga kaaksyon, no? Na sadtong nakaligad nga Sabado gani si Mayor Isko nagpadulong man diri sa syudad sang Bacolod nga daw kasi krito lang niya sang kadtuya diri sa syudad sang Bacolod, no? Ay puwerte nagro pa masyara kag nagro pakita mga kaaksyon ay perte. Sige, sa mga kaaksyon ta sa mga banwa kag syudad, kamusta kamo ya mga kaaksyon amon sa kanginan? Hindi gid kita magkalipatan nga si COVID-19 yara lang sa gihapon nagapangita sang matapikan niya sini mga kaaksyon ay perte.
Grabe maning igo. Ya daw wala man pa, daway man pili ang klase sang balatian niya, no? Daw bisan sin-o na lang basta matapikan niya lang hospital gini. Kung di ka matatapan, kag kung may balatian ka, tiya mo ginang pinakadako nga problema sa tanan. Ay, puwerte. Sige, sa mga kaksunta sa probinsya sang Oriental side, sa Negros Oriental, kamusta kamuya mga kaaksyon amon sa kanginan? Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Kalakip man nga ginakamusta tangato sining nga mga kaaksyon dira sa isla sang Guimaras, sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa mga kaaksyon ta dira sa Capiz, Aklan and Antique. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan kag tubtob sa malabutan sa aton sining nga pagwaragwag sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial? Manginkaw pod ta si Aksyon Marlon Hinovia. Ini may kantanan sa 31 ka mga kandidato sa Negros Occidental nga magapapili sa 2022 election. Sigurado na ang kadalagan. Una sa tamang balita. Una sa tamang serbisyo. Sigurado na kiti wala mga inkwentro mo. Kagiban pang mga balita gikan sa Kapitolyo karon dugay-dugay, igabalita ni Aksyon Marlon Hinovia samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, igabalita ni Aksyon Dale Salazar. Marlon Solidom ginarekomendar nga magbulos sa bakante o nabakante nga posisyon sa nagtaliwan nga councilor nga si Elmer C. Kag sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, PNP Chief Police General Guillermo Ilyasar na impress sa katahom katinlo sa Bacolod City Police Office kag suporta sa mga stakeholders sa mga programa sang kapulisan. Sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita, igabalita ni Aksyon Brian Morden sa Banwasang Ibi Magalo naho nagakatulog nga lalaki ginlabo sa liog Pilason. Sa Banwasang Pontevedra, isa man ka si Manho na lumos patay. Sa balita sa special assignment, siga balita ni Aksyon Art Tayhupon, pagpalipot sa quarantine guidelines sa mga OFWs dako nga nabulig suno sa migrante, apang requirements angot sa vaccination status dapat ikonsiderar. Sa balita sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, ini may kangtanan sa 88% sa mga bumbero sa probinsya na bakunahan na. Kag Apolinario Gatmaitan Command sang New People's Army nagpanginwala sa ligasyon nga recruitment para sa mga minor warrior ho. Samtang sa balita naman sa syudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotti, vaccination kontra COVID-19 nagpadayon sa syudad sang Cadiz. Kag Jessica Trasmonte Docay nadulong na sa iya sining katapusan nga lubnganan or katapusan nga palawayan kahapon sang hapon. Samtang
Samtang sa balita nasyonal, siyam ka mga lugar sa Pilipinas ginpaidalom sa signal number 2 bangod sa bagyo nga si Maring. Masobra 918,000 ka doses ang Pfizer vaccine nagabot sa Pilipinas, dugang 924,000 ka doses ginalauman maabot man karon sa hapon. Kaga OWA, Overseas Workers, Filipino Workers, o kung Overseas Filipino Workers, nakahanda na sa posible pagdagsa sang OFW sa panahon sang Pasko. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Aksyon, balita, banat, bulita. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dilig lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, samtang pwesto na kamudra sa inyo sining mga monitoring seat kagati nagaprepara na para palanyagahon naton sa sining udto kaming bahala sa pagdala sa mga balita samtang nagapamusin-musin na kamo sa sining mga inoras mga kaaksyon, no? Naga-monitor na kamo diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon. Sige, daligid lang kay mahinang kalaban sa mga kaaksyon tadra nga yara sa Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod by Aksyon Radyo Bacolod.com.ph, no? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan kag sa mga Facebook naton dira sa mga Facebook users nga naka-tune in na, welcome diri sa inyo sining palatuntunan kag sa YouTubers naton by Aksyon Radyo Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, daligid lang mga kaaksyon, kaya rin ang resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o kung STL sa sining adlaw sang Lunes, October 11, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 32 kag 4, liwat 32 and 4. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang Ayos, sige namyaw tanay sa mga kaaksyon ta. May lang nga pagpamati kay Lisa Arellano Idanio, kay Gian Resisio. May lang nga pagpamati likewise kay Ligaya Osorio, no? At iya Kimi Riman, Jocelyn Asibita Ola, kay George Gargasiran, Dante Vaflor, kay Precious Heart, Neil Brian Balues, kay Lisa Montecastro Narciso, mayong pagpamati lang kay Ana Sinoro, kay Rhea Miladjo, Tanagan Magsulita, no? Kay John Mark Canovas, Tomas Brunyola, Diosdado Froponga, Aprek Mandioya, Josie Tomas, no? Elisa Arellano Idanio, kag Mark Palco Tilo, no? May lang pagpamati. And sakay Nipes A. Jasmine, may lang pagpamati. Kay Barrio Garay, no? May lang pag-monitor. George Gargasiran, ara naman, no? Ligaya Osorio. Sakay daligid lang kay para ma-check naton kay Lormel Villano, no? Lormel Villano, April Banaag, Heaven Joy Pahalunggo, Vingko, correct ni sa Heaven Joy, Angela Liarte Gayon Dato, may lang pagpamati. Mary Jane Saludares, Bergo September, may lang pag-monitor, no? Ayos. Sa kay Vincent Tabilino from Barangay Mandalagan. No? Thank you so much, Vincent Tabilino. And sa kay Tomas Bronyola, may lang pagpamati. Giselle Ampon Ramos, no? Sa pamilya Ramos, Giselle Ampon, gali ni taga Kabangkalan, Karabalan, Himamayla, no? Ayos, thank you so much, Giselle, no? April Banaag, salamat gid. Madam Elizabeth Malaka Gamala, Valencia Kinet,
Barrio Garay. Salamat gid, no? Thank you gid. Divina Gracia, salamat gid Divine. Divina Gracia, no? From Royal Subdivision, Manville Royal Subdivision. Kay H. Darling Macmores, salamat gid from Orlando, Florida, USA. Hello lang sa pamilya Hokson sa Barangay 26. Alin sa kay H. Darling Macmores. Sige, daligid lang. Standby mga kaakson. Manong balik kita sa Dirigilamang Madugay. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1! During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banak, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banak, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balak
Kalikasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:56 ang aton oras, 11:56 na mga kaaksyon. Sige, karon na dugay-dugay may winner kita sa Pamaskwa sa ERB. Mga kaaksyon, karon lang dugay-dugay, mahinang kalaban eh. Pag preparar lang da sa mga cellphone ninyo, i-check ninyo kung naka-on ina, kay pag-ring karon dayon hilohon, no? Para sa aton sininga sa Pamaskwa sa ERB, mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Standby sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Dire kita na Life Extension Coffee Mix. Ang Life Extension Graba sa patrol ini may kang tanan sa 88% sa mga bumbero sa probinsya na bakunahan na. Good news ining balita, no? Kaga may statement diri ang Apolinario Gatmaitan Command sang New People's Army or NPA nagpanginduala sa aligasyon nga recruitment para sa minor warrior ho. Ambot na matuod ni. Yaring countdown sang report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon na Rexia Yara na, no? Sa 88% sa mga bumbero diri sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental ang nabakunahan na. Amo ni ang ginapahayag diri ni FO1 Sheena May Valerio, ang spokesperson sa Bureau of Fire Protection sa Negros Occidental Provincial Office. Lawasunod diri kay Valerio, out of 589 nga total strength sang mga bumbero sa probinsya, 518 o kung 518 na ang nabakunahan, din 366 diri ang fully vaccinated and 152 ang nakaangyara sa second dose, while 71 na gid lamang ang nabilin Action Rex, and that is equivalent to saya nga mga 12% na gid lamang sa mga bombero ang wala na bakunahan, kay ang rason diri ang iban waiting sa panibago naman nga schedule sa mga tagsa ka mga banwa kag syudad sa probinsya. Ang iban Action Rex hindi man magpabakuna kay bangod nagabusong ang iban nga mga miyembro sa bombero, while ang iban pa bawal allegedly sa ilang relihiyon nga magpa-injection. And that is why ginarespeto man ina sa Bureau of Fire Protection. But isa diri ka bagay ang naging pasalamatan man sa Bureau of Fire Protection, especially ni Chief Inspector Kim Celicio, ang tagpamuno sa BFP diri sa probinsya sa Negros Occidental, ang tanan nga mga local chief executive, especially ang mga doctors and nurses na nagapa-engage sa bakuna para sa mga bombero diri sa probinsya Aksyon Rex. Ari ang pahayag ni Sheena May Valerio. As of October 11, 2021, ang aton nga total personnel is 589. Province-wide na siya. Ang aton nga vaccinated personnel nagatotal siya sa 518. And then, ang aton unvaccinated nga personnel out of 589, 71 kabilog, wherein 12% na lang sang personnel sang
PSC Negros Occidental ang wala pa nakapabaksin. Yara nakita sa 88% ang nabakunahan na. Yes, Action Alvin. Ma'am, ano ang rason nga ini nga 12% o nabilin pa nga wala nabakunahan, ma'am? Hindi nga mga personal, mga waiting for schedule ni sila. Pag ang iban, hindi mabakunahan kay nagagustong, tapos may ang future-relief zone, hindi sila makapabaksin. Respect na nato, no? Pag nagkasalamat, gid ang aton Acting Provincial Fire Director, Chief Inspector Kim M. Celiso, sa aton mga local government units, headed sa ilang mga local chief executives, no? Pag sa ilang mga health officers, gina-prioritize yun nila ang mga bombero, no? Pag gina-consider ang mga bombero nga frontliners. Kag nagapasalamat din kita sa pag-pekurar sa vaccination sa aton mga bombero diri sa probinsya. Aksyon na Rex, kabahin din lamang inisan nga pahayag ni FO1 o Fire Officer 1, Sheena May Valerio. Bago na nga gindesignar spokesperson? Yes, aksyon na Rex. Ati Mayo kay may manog tagpamaba ng tagpamaba ng Bureau of Fire Protection? Yes, aksyon na Rex. Actually, siri ko gani kay nagtawag kita kay Chief Inspector Kim Celicio. Siri niya, may bago na kami nga spokesperson. Ati, good. May ko makilala mo siya personal, no? Oo. No, Kami man at least bisan paano mayara na sang regular balang mapalapitan ang katapos ang media. Yes, aksyon na Rex. Actually, bisan Di na mangita pa sang si Celicio or sino pa ng taga Bureau of Fire, kundi ara na lang siya. Oo, kagahapos pa kay kamusta? Nga mga well, Hindi ang kumbala ang Bureau of Fire Protection. Okay siya, no? Action na Rex, okay. no? Ang Bureau of Fire Protection. And of course, Di ni siya na destino sa central office? Sa central office, sa may Libertad? Action na Rex. May Libertad? Sa Libertad, oo. Amo na ang pinaka-opisina nila. Feel free. Feel free and... ang regional office pa ya daw, galing ito makarikta ka man niya sa kay Sir, sino galing ato, regional director? Candido. Kay Jerry Candido, Action Rex, oo. Si Action Alvin man lang masaligan niya mo. Oo, kaya isa pa, si Sheena May is very, approachable. Very approachable. Okay. Nakita mo na ni siya personal? Wala pa ay... Yes. Ma-inspire ka, Action na Rex. Okay. Ma-inspire ka. Importante daw nga ma-inspire kita tanan. Yes, oo. Ma-inspire ka kaya approachable siya, perti kabuot. Oo. Then, of course, atong pamangkot, well... Oo, gani. Ano na to? Action Rex. Tadugan pa natin nga balita. Sige. Kita sa isa pag natin ka balita. Panginiwala sa nag-open sa new people sa army diri sa probinsya sa Negros Occidental particular ni Apolinario Gatmaytan Command spokesperson nga si Juanito Magbanwa nga ang ining aligasyon sa Philippine Army nga nag-recruit sila sa mga hobines o kung mga kabataan agud himuon nga warrior. Pero diri kay Juanito Magbanwa wala nila hindi ini matuod, ginapanganiwala nila abi kay bangod ginarespeto nila ang kinamatarong sang mga kabataan in which ara man sulo sa ila nga sa kasulatan o kung ara mismo sa libro sa National Democratic Front nga dapat irespeto ang rights kag ang protection and welfare sang mga kabataan, and that is why the reason Negros never sila nag-recruit sang mga kabataan o kung mga jóvenes nga nag-aedad 30 anyos pa kadto sa 18. Actually sunod sa iya kung may masunod sila kag ang recruitment nila actually ara sa 18 years old and above. Action na Rex. Ang ila sining recruitment but nevertheless ining mga menor de edad sunod diri kay JM lubos nga ginabawal sang ila sini nga partido komunista. Ari ang pahayag ni JM. Ginambal lang gawag na pang-recruit ang MPA sa mga child warriors. Tapos sa pagsiling nila ni Aribalo nga may napulo pag ka mga minor de edad yung nag-intra sa MPA. Sa tanan, mga PT na ginasabwag ni Aribalo.
lubos na nga ginapaniwala ang Solidaryo Gatmay Tantuman at mga stasyon. Kaya ang bilog na NPA sa Negros, kaya dalong sa Solidaryo Gatmay Tantuman, nagatibong isang deklarasyon sa programa para sa kinamatarong, proteksyon, kagayuhan sa mga kabataan. Ang maniging deklara sa National Democratic Front, mo na siya mas kang ginatibong para protektahan at dipindihan ang mga kinamatarong ng kabataan. Yan wala minor de edad na ginasuslot ang NPA. Sa katuon lang, ang NPA alin sa tungsod nga level, pagkanto din sa region sa Negros, istrikto na nga negatibong sa sila nga layi, no? Ang isang armado, kinanglan hindi maglubo sa 18 anyos. Ang manubot susuan isa na sa paglapas sa international humanitarian law. Aksyon na Rex, kabahin kita manginisag pahayag. Nga nakapagwa sila sang statement, din nagpagwa ng Philippine Army sang kasubong sining nga balita. Yes, aksyon na Rex sa iya, October 1, nagpagwa sa statement ang Philippine Army suno sa aligasyon nga ginahimo nga child warrior ang mga kabataan nga gina-recruit sang mga katapo sa New People's Army. Sang sanuning statement sang October Philippine 1, Army? October 1 nga statement, aksyon na Rex. October 1? Sige lang taon ta niya. Yes, aksyon na Rex. Report sang patrol, ang kaaksyon nyo, aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon si Bacolod, aksyon rad. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gidaksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Daligid lang aksyon Dale Salazar. Kay kantuan tanang balita mo sa Bacolod City Government Center. Live extension super fiber. No? May koreksyon sa mahigko nga kulon ang manubo nga immunity rason sang pagdamo sang ginabatyag nga basakit o kunbalatian kag hindi regular nga pagpamuhin. No? Ang solusyon mag-super fiber na. City Government Center, ini may kangtanan sa palayag nga ti si Marlon Solidom ginarekomendar nga magabulos na sa nabakante nga posisyon sa nagtaliwan nga si Councilor Elmer C. Yaring kaundan sa report ni Action Dale Salazar. Action Dale? Action Rex, gin-confirm kato ni Bacolod Vice Mayor Elfid Familiaran nga mayaran na sang gin-recommend ang Nationalist People's Coalition o NPC na mga local members dito sa Bacolod City kung sino ang magabulos sa bilang councilor, no, replacement sa nagtaliwan si Councilor Elmer C. Action Rex, pinagtaliwan last June 25, 2021 na. According kay Vice City, muna siya information ng NTC, no, nagdiskusyon na si Marlon Solidom na miyembro man sa Grupo Progreso ang itabulos sa KC Action Rex. Gin-confirm taton ni Marlon Solidom nga waiting siya sa approval sa Office of the President ni President Rodrigo Duterte
sa iya sini nga mga pagkalot Action Rex antes formal nga magpungko bilang konsehal sa syudad sa Bacolod Action Rex. Sa information ni Solidom, last September 2021, may arasong pagsinapang Action Rex ang mga miyembro sa Grupo Progreso Action Rex nga mga miyembro sa Nationalist People's Coalition and OPD, may mga votation bilang kabayan sa proseso. Ginstitutional Action Rex si Solidom, no, ang mga pungko. Sinong pili? Si Dale ang parte? Ang mga miyembro Action Rex ang NPC local members dito sa may Bacolod City, nga kabahin sa Grupo Progreso. Okay, NPC to si Elmercy? Yes, may mga siya sa ngalan Action Rex plus mga incumbents at mga councilors na before kabahin pa sa NPC antes na nag-take out recently na nag-side why na niyang replacement sa parts ng pamilya sang mga sang napatay abi why na niya action rail? Kaya ang proseso Action Rex based sa proseso sang gobyerno, no, under JLG rules, kung may magtaliwan Action Rex nga partido or sa local official ang party niya, amoy nang magkaka-recommend. Amoy nang mag-recommend sa mga balot Action Rex kaya dapat miyembro man sa partido ang replacement, no? Si ang anak ni Councilor Elmercy nga si Pausi nga nag-hope man Action Rex nga nagdalaom siya nga base siya man ang i-recommend sa NTC local members pero sorry amo na siya ang development nga si Marlon Solidom ang gina-recommend nila sa NTC National, and then ang NTC National amo naman yung mag-forward dito sa may Office of the President for approval, no, ni Presidente Rodrigo Duterte Action Rex. According kay Solidom, bisan limitado ang tion nga magpangalagad bilang konsehal once na may approval. Hataga ni Action Rex, no, mag-perform ni siya sa City Council sa tinguan man nga makamalay sa mga local legislation. Pila na lang kabulan ganing iyaning pagpungko kuning kaso siya gidman? Once may approved na Action Rex, once na approved mga lima? Automatic siya magapungko sa testa pa muna sa June. No, June June pa man liasta. Yes, kinahanglan niya gid nga tapuson, no? Kinahanglan niya tapuson ang remaining nga mga binulan sang termino ni the late Councilor Elmercy Action Rex. Amo na bali nga pero din confirmed sa ni Vice President nga hindi retroactive. Ang sweldo ng Action Rex like June to 2021 ang taliwang ni Councilor C na vacant siya sa pila ka bulan, June, July, August, September, October, may apat ka bulan nga vacant sa City Council. Ang sweldo ng Action Rex wala na yan. Bali, once kami approval and once makapungko, that's the time lang mag-start ang salary nga taga-matunan ng Action Rex bilang konsehal sa syudad sa Bacolod. Ano ang tingog ni Marlon na Solidom? Ginaulat naman lang itong kami digong kay Presidente ng Macon. So saan ka lang din-inform about this? Nag-meeting yung grupo walo ka ang patakaran sina. Kung sino ang partido siyang nadinis, kung din siya nabilong, ang ma-replace sila ang mga upod, mga partido. NPC, I was an NPC, I am an NPC, tapos NPC si Elmer, nag-meeting niya ang NPC, mga konsyal, and then din recommend ko nila. Sir, ang meeting, sir? If I can still recall, the mga last week, last week, hindi ko kumadumduman basta there was only informed na nag-meeting sila, tapos yung buto-butuhan nila, kaya ginagi sa proseso. It's the NPC members who will decide as to who will be the replacement. Ang votation, sir, among members of NPC, dili lang sa Bacolod? Bacolod lang, Bacolod. Within our group, no, within Grupo Progreso. Tapos, kung sino i-endorso, it will be endorsed sa NPC National, and then it will go to the Office of the President. And the President will sign. Action Rex na batihan, no, si Marlon na Solidom. Nagpakilangot kita kay Pausi, amo siyang anak ni the late Councilor Elmercy, pero wala pa siya Action Rex ang ideya regarding sang sining development nga daw mga previous natin na mga interview siya, nagpabutsyag siya nga interesado man sa tani nga siya
ang magabulos sa nabakanting nga posisyon sa iya sininga may Action Rexa. Basi karon makapagawa siya sa official statement sa katapos ng media regarding sining recommendation sa NTC local member sa Bacolod City nga si Marlon Solidom ang magabulos kay Councilor Elmer C. Balita edikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo action dahil sa lugar una sa balita una ka-action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center, no? Happy birthday kay Aksyon Jan Diaz karon nga adlaw ika-13 nga kaadlawan, ika-13. Te okay. Si Aksyon Jan Diaz Aksyon Jan Diaz ika-13 di pa sa pwede ka pangalaga dire. Tigali kay sobrado siya, pwede na siya, no? Ayo. Ang ika-13, ika-13 na guro nga pagsaulog, Basta, happy birthday, Aksyon na Jan Diaz, no? Happy birthday, makibot man ta ba? O sige, daligid lang kay madrota na yo sang winner naton para sa aton sininga sa pamaskwa sa ARB. Sa pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Merry Christmas! Magpamati! Sabton ang tawag kag tandaan ng mga magic words na sa Bacolod Aksyon Radyo. Salamat gid sa Action Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! 500 pesos nga pamaskwa ang papremyo nga batunon sang tagdaog sa kada adlaw. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Aksyon Radio! Number 1! Ho, ho, ho. Ari nang sa pamaskwa sa ARB, mga kaaksyon. Karon nga udto, mga kaaksyon, sinuwayhan ang mapalaro naton nga tagdaog sang 500 pesos, mga kaaksyon. Halin sa La Carlota, Pala Carlota, Tanay. Hello, mayong udto. Si Action Rex, Action Radio. Mayong udto, Action Rex. Ba, mayong udto man, madam, kapanyaga na. Mag-ulan din laglugaw lang. Bagugid lang. Sino ni Lihog? Si Leonisa Villarosa. Leonisa Villarosa. Pila edad mo? 61? 69 po. Because 61 pa lang. No? Gali kay 69 na. Taga Barangay Hagimit, La Carlota ka? Ba, parte. Sige, Madam Leonisa, hindi na ako magdugay pa. Padayon na, dugay-dugay ang continuous mo nga pagpanyaga kung masabat mo ang ato simpleng pamangkot. Anong taglay na, Mondre? Ano ang ginahambal sang reporter tapos report? Una sa action, una sa Action Radio Bacolod. Ba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Amo na sa madam. Salamat, God. Ba, pretty ba? Congratulations, Madam Leonisa Villarosa, 69 years old man nga ato, sining nga winner. Ikaw nga ato, sining nga winner. Why na damo, reklamo pa. Congratulations, Madam Leonisa. Salamat, gid. Salamat lang sa Action Radio Bacolod. Sige, salamat, gid. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. 69 years old, damakin mo to. Ay, perti, no? 69 years old na, isa na lang kag 70 years old na. Madam Leonisa Villarosa, taga Barangay Hagimit, La Carlota. Congratulations, ikaw winner naton sang 500 pesos sa pamaskwa sa ERB. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Katuan tanay balita ni Action Art Tayhupon mapasad kita no ini may kang tanan sa pagpalipot sa quarantine guidelines sa mga OFWs o kon overseas Filipino workers blaho dako nga bulig suno sa migrante apang requirements sangot sa vaccination status dapat ikonsiderar yaring kauntan sa report ni Action Art Tayhupon. Sa detalye sining balita, Action Art. Wala pa man Action Rex nakita gid sa Migrante International ang magpanibago karon nga announcement gikan sa national, especially in guidelines or travel guidelines kag ining pagpatigayon balas ang quarantine guidelines sa mga OFW nga magapauli diri sa pungsod Pilipinas. Pero din klaro, diri mismo ginapayag sang presidential spokesperson na si Attorney Harry Roque nga tiyang matabo diri ang mga fully vaccinated ang ay nadula. Okay. Ang Conaxolex, no, ang mga fully vaccinated. Arata? Daligid lang, no? Action Art? Na tingala ko ayaw ko tigtibog. Aranda? Ari na. Okay. Kwan si Juto nang ilayang signal, ho? Gani. Grabe bang bagusbus ang hangin, eh. Aga bagusbus ang hangin, da? Bagusbus. Maniguro ang kwan ko lang, kasi lawod di puganda, di ko may ulan mo. Malaki, ari si Taisterville na punggad, ay hindi kinalayo ng trip off. Ang balita ti kundi ang desisyon karon nga ang mga OFW hindi na pagpalawigon bilang tag 10 days ang quarantine dito sa Metro Manila antes ini sila papulion diri sa ilang mga probinsya. Now, so diri kay migrante Negroset nga si Ma'am Monina Gulmatico nga ginakalipay gini sa mga OFW kapin pag dinablang lubo lang yung ulipot lakson like sa ginahatag sa ila nga bakasyon. Pero sila nga tanay dapat i-consider ini kaya ginahambal diri nga sa sininga sa isang mando ang mga fully vaccinated na nga mga OFW amo lang maka-avail pero ang wala iya maka pa-vaccine kompleto pati hindi nila makuha hindi ako ma-avail ini nga sa isang quarantine guidelines di sila hindi mamunina dapat i-consider ini kaya may pila Action Rex ka mga seaman sila nga mga seafarers bra nagligad tinuoy kamo ito pagbalik nila ng iba no ay pagidya maka fully vaccine ang iba no ay paganima bakunahan di sa marko ay manya pagbakuna sa ila mo na pagpauli nila diri kung hinalinga mo na requirements di ma-obligar gid sila gihapon kamag-undergo sang daan nga system or guidelines sa quarantine sila pati consider kagtun alman ini sa national IATF agot hindi man mangin sablag gihapon sa wala pa fully vaccinated na mga OFW. Yaring palayag ni Ma'am Monina Gulmatico. Bato man gina siya yung bintana sa mga OFW kung reduce nila ang number of days bila sa quarantine. Kaya may mga OFW kaya limited na nangyaila bakasyon tag 45 days pero pag ang 14 days nila is kauno na niya sa quarantine, hindi naman na siya, hindi naman na happy ang worker nga nagbakasyon sa ano. So sa Laba, bila sa ila quarantine, kaya mo gitna na encounter kaya ang kumword sa mga OFW, ang ilang bakasyon nila is mostly ang pinakaano nila 45 days mo. So sa 45 days, ma-quarantine ka 14 days, ang enjoyment mo sa family mo, kalimited na. Dugin kaon ng bala sa quarantine ang ila bakasyon. So damo gitna sa OFW nga nagreklamo regarding sa quarantine. Ang fully vaccinated, 3 to 4 days lang ang ila maximum nga quarantine. How come ang mga sima nagakat sila sang nagligad nga tuig wala na sila ma-vaccinate pa mo. Kaya nag-massive vaccination man lang, vaccine man lang tuig. Wala sa parayag ni Ma'am Monina Gulmatico. Atong malita bilog na ginadala sa ino sa kalwang sang
Bonus action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginaksyon Art Tayhopon balita gikan sa special assignments, no? Sa mga kaaksyon ta, pwede ba lang nga maghubi na may dadidad na pwede gid. Kung amo nang palamang katanon nyo, sabat naton yes na yes gid, no? Kinanglan talang mag DTX 500 capsule. Kaya ang DTX 500 capsule amo siyang kampiyon mo nga protection with 1.3 million ORAC units ang antioxidants, no? Epektibo nga pangontra sa free radicals kag oxidation. Sa DTX 500 capsule, ang panit pahubinon internal organs ayohon. Sa DTX 500 capsule, ang sekreto agod nga maggwapo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ari pagido di tribayo mga kaaksyon ang pinakabago garantisado kag epektibo pangontra sa kagaw nga Nasa tamang serbisyo. Kagka isa pagid santon placer balso panayho pampakinis pampaputi sa ngaton nga kutis, no? Kutis porcelana, pangkakas papunggod, wrinkles, pikas-pikas sa guya, kagang maitom, kag may baho dra nga ilok pahumuton sang santon placer bal soap mga kaaksyon. Ang habon nga paragid sa inyo mga kaaksyon amon sa kanginan, no? Pwede ka gamit sini adlaw-adlaw santon placer bal soap. Aral na sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore man sa inyo sining lugar. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan tanang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia mapakapitolyo kita mga kaaksyon. Ini may kang tanan sa 31 ka mga kandidato ho sa Negros Occidental nga magapapili sa 2022 election. Sigurado na ang kadalagan. Huwag na kainkwentro mo. 22 ginisla pila ka congressman pila ka board members kag pila ka mayors, vice mayors daw mo na di prokonsyalya may mga kainkwentro gid. May mga lugar man siguro nga wala man gid inkwentro but kung may ara diri sa Negros Occidental. Ibaloon tabi sa kay Aksyon na Marlon Hinovia, parte sining balita sa line number 2 gikan sa Kapitolyo. Aksyon Mar? Aksyon Rex, ining 31 ka mga kandidato nga nag-file sang ila sa di kandidatura, naglikat nga filing sa nga COC, daw freezer ng ila sa di nga pinsar subong. Kag mayo na din ila sa di nga hilay. Kayo ay sila sang kontra, posiling manulat na lang sila sang mayo wa V2022 nga eleksyon. Kinala nila sa isalak boto, tawag na sila Aksyon Rex. Ang 31 sa nagkalain-lain, ini nga mga posisyon ha. Humulin sa board members, kongresista, mayor, kag vice mayor. Kung lantamon Aksyon Rex, ang mga kandidato sa pagka-konsihal, may ara sang kainkwentro kay Aksyon Rex, magluwas lamang sa ining banwa sa Pulo Pandan Aksyon Rex, isa lang ang nagsupra sa ila mo. Okay. Ang Pulo Pandan kapay kinahan sa walo ina ka mga konsihal. Ang nag-file nga kadamon sa kandidato sa mga konsihal sa Pulo Pandan, nagsyam sobra isa. O isa lang mataktak Aksyon Rex. Kung tani kung nagwalo ti sure winners man kung tani o galing ka man ti siyam ang nag-file Aksyon Rex. Diri ka na tawagon ta ang 31 ka mga sure winners, why sila sang kontra. Pinahon ta sa pagka-provincial board member, Sanday Romel Divulgado, kag Araceli sa Somoza. first district ni? First district Aksyon Rex. Mga re-electionist ini sila, incomplete man sila nga duwa. Provincial board member, first district Romel Divulgado, kag Araceli Somoza. Sa second district, same man, re-electionist, board member Pal Guanzon kag Samson Mirhan.
Sa 6th District, Sayman, re-electionist, incumbent, Board Member Jeffrey Tabula kag Matso Alonso. Dalawang naman ang sa pagkakongresista, way sang kontra, sure Balik winner. pila lang to ko district ang way kontra? 1, 2, kag 6. Muna sila, tatlo ka distrito. Iba nagsunrex di sa 5th District na do, anong slag bilog papili da. Provincial Board Member, dira sa may 5th District. Dalawang ta, Congressman, sure winners, ang apat nagsunrex. No? Incumbent, Congressman Gerardo Valmayor, 1st District. Ang nagbalik kandidato sa pagkakongresista, asubong sa Sagay City Mayor Alfredo Marañon III, 2nd District. 4th District, incumbent Congresswoman Juliet Marie Ferrer. Ang nagbalik man papili kongresista, 6th District, Mercedes Alvarez. Apat ang sure winner sa pagkakongresista. Ari, katuan ta ang mayor kag vice mayor. Taon ta, Bago City, way kontra Nicolas Yolo. Ang vice mayor ya, incumbent, way man kontra Ramon Torres. Sa Cadiz City, may kainkwentro, aksyon next na ya si Mayor Bading Escalante. Ang vice mayor, way kontra sure winner, vice mayor Lilia Ticulungon. Ang sa Banwasang Kawayan, way man kontra incumbent mayor John Ray Tabohara. Ang vice mayor ya Buman, Analisa Tabohara Soriano. Ibi Magulona, way man kontra incumbent mayor Marvin Malacon. Ang Banwasang Ilog, ang Vice Mayor sa Ibi Magalona daw may enkwentro yan, no? may kontra action Rex, no? May kontra. Check tari sa ato basta may kontra, no? Ang daw kandidato. matulak blak kag ano tong isa to? Oo, ari. Si Nemesio Lamonte kag si Eric Patulak, no? Si Nemesio Lamonte, ang political party niya is independent, no? Independent din siya. Ang sa Banwasang Ilog, way man kontra ang mayor kag vice mayor, muna magutod. No? Ang mayor John Paul Alvarez, ang vice mayor Hinaro Rafael Alvarez. Mama man isa Don Salvador Benedicto, no? Ang tandem is magutod man. Oh, ang Manapla wala man enkwentro? Ang Manapla, way man enkwentro, incumbent mayor Manuel Escalante kag incumbent vice mayor Edgar Pagayunan. Oh, wala na enkwentro. Ano sa konsihal daw pinanas lang bilog daw pulo bla. Oh, katuan ko na karon kada buon sa mga kuan, sa mga konsihal kada banwa kag syudad. Katuan tang Pontevedra, sa mangyapon nga tandem ni incumbent Jose Maria Alonso kag GB Gavan. Way man sa mga kontra. Way man kontra ni? Kontra. Sa Banwasang Pulo-Pandan, ang incumbent mayor daw subong tapos sa termino niya na naog siya sa pagka-vice mayor. Oh, correct. Ang vice mayor, ang ano ning posisyon sang mapapili mayor sa nagligad, councilor? Councilor man ni si Antonio Suatingco. Magpamilya ba lang na sila mo? Siya papili mayor, ang incumbent mayor sa bunda si Miguel Antonio Peña Como, tapos termino niya naog siya, papili bilang vice mayor, sure winners ba sila nga duwa, way sila kontra. Don Salvador Benedicto sa nasilinta na mag-utod, same gihapon nga tandem, Mayor Lawrence Markslin de la Cruz, Vice Mayor Manghodia Nehemia de la Cruz. San Carlos City, incumbent gihapon, way kontra si Renato Costillo. Amaman, ang yasaring Vice Mayor Christopher Paul Carmona. Sa Sipalay City, same gihapon nga tandem, no? Maria Gina Lizares ang mayor, ang vice mayor ang magyapon Oscar Montilla, way sila kadua kontra. Ang sa Banwasang Valladolid Action Rex, ang way kontra dang vice mayor lang, no? Pero ang mayor may ara sang kontra, no? Ang sure winner lang da ang ilasri nga vice mayor kamanti ang mayor Action Rex da ang incumbent si Enrique Miravalles. Yan sa nga kay kontrol na si Rodrigo Anuran, no? Rodrigo Anuran, independent nga nagpapili Action Rex. Tama na, kung isipon naton 31 sa kabugusan nga Negros Occidental. Sa Luwanta, ang
pinakadamo Action Rex ang damo-damo nga nagapapili bilang mayor, no? Ang Banwasang Binalbagan, 4 ka papili na subong. 4 ka papili, Mayor? Oo, 4 na kapapili mayor sa Banwasang Binalbagan. No? Damo Action Rex ang kapapili da sa Binalbagan. Sino nang kapapili sa Binalbagan da? Aryo, Lawagon tabi. Sa Binalbagan, si Emmanuel Aranda, si Ramel Carpio, kag si Alejandro Mirasol. Tatlo ka nagsunay ka, tatlo, di kaya 4, tatlo lang. Tatlo? No? Alejandro Mirasol, Ramel Carpio, kag Emmanuel Aranda. Ang sa Calatrava, 3 man na Rex ang nagpapili da, no? Sa bahin sang Calatrava. Anjo Canillo, Marilyn Ira, kag si Fernando Leonor. Sino dang incumbent gani sila? Si Ira. Oo, si Ira. Si Leonardo, former mayor manada? Gani man. Doon ka board member manada mo? Oo, ang political party ni Leonor Action Rex, Abag Promdi. Abag Promdi. Ang sa Himamaylan, 3 Action Rex kapapili na, no? 3 kapapili sa Himamaylan. Si Bascon, nagbalik Action Rex, papili na. Ang incumbent nga mayor, nagpapili man Action Rex tira, no? Si Mayor Raymond Tongson. Daw siya pa ito kanina nagsugat man kay Chief Guillermo Ilyasar. Oo, si Rogelio Tongson Jr., ang incumbent. Iman Lumawag. Ang isa, Iman Lumawag, independent, kag si Agustin Ernesto Bascon. Ang sa Banwasang Hinigaran, damo man kapapili sa Banwasang Hinigaran, Gliho. Sa Hinigaran? Sa Hinigaran, Action Rex, 4 ka mga mayor papili. Papili na 4, no? Jose Nadi Arceo, muna sang incumbent. Ronelio Nasio Ngayo, independent. Ano itong ngalan niya? Ronelio Nasio Ngayo. Independent. Ang isa pagit, ariya mo ng sila Action Rex nga bakod-bakod kontra ho ni Arceo, lakas MDU nega ng partido, Mitchell Peralta. Mitchell Peralta. Ika-4, Roland Tingson. Roland Tingson, federalist mo ng dugong dakilang samahan. Kagrupo ni gubernatorial candidate Jan Orula. Okay. Sa Hinigaran. Sa Hinubaan, 4 manong kwentuhan ay Sinubaan, no? Sa pagka-alkalde, ho. Si Tap Anthony Reliquias, incumbent councilor na papili Action Rex, Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan. Yes, rin nga running mate Action Rex sa pagka-vice mayor, ti ang incumbent mayor sa Boda na naog, si Ernesto Estrao, no? Reliquias Estrao na dang tayap subong. Muna sa Reliquias Estrao, no? Ang isa pagig ka na papili Action Rex dira, Oscar Daklan, no? Nationalist People's Coalition, kapitan ni Sadra sa isa ka barangay. Isabelo Cania Jr., independent, no? Ang isa pagig si Noel Lapore, National Unity Party o kon NUP. At sa Vice Mayor Action Rex, 2 lang kapapili sa Banwasang Hinubaan, tiyan mo na sa Lasalita ni Ernesto Estrao, nagabakot man ng kontraya kay si Jeffrey Incoy, no? NPC, Nationalist People's Coalition. Ang sa Kabankalan, pika-4 man, 4 man na papili na. Incumbent Mayor Pedro Zaico Jr., papili man da si Benji Miranda. Grupo ni Orula, si Benji Miranda, kay federalismo na dugong dakilang samahan. Joseph Lopez, di man daw klahog na bilyado ni, independent. James Gingos, independent. 4. Ang sa Vice Mayor, 4 man, no? Ang kapapili Action Rex. Incumbent Vice Mayor Raul Rivera. Kag ang isa dara kag mapili Vice Mayor Miguel Montinula Zaico. Action Demokratiko o Yanisco. Ang isa pa kay Joel Tagapan, independent. Ang isa si Freddy De La Torre, independent. Ang sa Lakaluta Action Rex, kapapili sa mong mayor da
Tatlo. Oh. Tatlo. Kapili. Francis Balzumo, independent. Dimi Honrado, former mayorman, independent, way partido si Honrado. Rex Salandoon, incumbent, Liberal Party, kag United Negros Alliance. Ang sa Talisay, o Aris Talisay, apat ka papili, mayor na sa may siyudad sang Talisay, no? Ang sa Talisay City, okay, talaga ito. Ang sa bayan sang direkta na sa Talisay daw, apat man eh? O pila ni? Oo, apat man sa Talisay. Apat. Sa La Carlota, abo to? Sige, La Castillana, ari La Castillana, ho. Sa La Castillana, Action Rex, dua-dua, no? Bulbala na gini. No? Romaila, Nicor, mga limutan, incumbent. Iya sering nga katandem, Amaya, si Alberto Nicor Jr., former mayorman. Ang iya sering ka-encuentro, ang vice mayor ay subong, si Manuel Vira. Ang running mate ni Vira, si Karen Matthew Feria. Oh. Muna sa, no? Ang Iban Baxo Rex Dre, wait a mention, Iban. Oh, ang Victoria City, Gliao. Ang Victoria City Action Rex. Tatlo bla niyo. Tatlo, oo. Tatlo, amo ni ang ngalan Action Rex nga nagakuan, atunog before pa naman ang filing mo. Di, Javier Miguel Benitez, bata ni former Congressman Alvin Benitez. Si Thierry Hover, incumbent Vice Mayor Subong, kandidato man kag. Si architect John Paul Octaviano. No? Si Javier Benitez, independent Axorex, ang yasaring nga kunway sa sang political party. Muna sa Axorex, ang pastada, no? Kung sa mga kandidato naman sa pagkakonsihal, ang pinakadamo nga nag-file, Silay City, 25, Victoria City, Axorex, 32 ka mga konsihal. No, ang nag-kandidato. Ginasundan ini sang Silay, 25, Binalbagan, 25, Himabaylan, 25, Hinubaan, 25. Kinakaroon tayo sa nasilinta ng Banwa sa Pulupandan, siyam lamang napapili bilang councilor. Ang isa Action Rex, independent, amo ni si Wilfredo Garcia. Nag-aisahan nga independent sa Banwa sa Pulupandan. Ang balita sa Kapitolyo Provincial, pagkaroon ta, aksyon na malong hinubaya. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat kinaksyon na Marlon Hinuwiya, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Mga ngalan to nga nag-file sa ilang COC sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental. Good luck sa mga nag-file kag ginhinambit naton nga mga names, wala gid lamang madugay mga kaksyon, pero ti sa wala iya mga kaengkwentro tantayud no ka mga kandidato board members, congressman, mayor, vice mayor, ti nagdangat sila sa 31, no? Congrats nga daan kay ti ini silaway na mga kaengkwentro mo. Ay, humayong tulog nila. Sige, sa mga kakson, tamay tisi anay. Kulang balang imo sining alawas ang vitamin C. Kinanglan talang mag-may tisi. Alkaline base nga vitamin C.
Serbisyo. Malakay Finance Corporation. Do not just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Sige, may lang nga pagpamati kay Teresa Tres Reyes, no? Pamilya Tres Reyes, may lang nga pag-monitor. And Norelia Sumalde, no? Ga-monitor sila sa Regent Pearl Alihis. Great lang great ko lang sa Hinubaan, pamilya Norelia, no? Aribalo kag di Vinagracia, Magallanes, Alasio kag Albalos Albalos family, no? Salamat gid no ren, no? Jar Mainit Rihon, may lang nga pagpamati. Teresa Ferreira, thank you so much gid Teresa. Sa kay Noy Erwin Dicatoria Gonzales, thank you gid. Bobot Santana, thank you gid, no? Why pa nang gina-require mo, man gyapon ng requirements, no? Paul Spot, salamat gid. Thank you gid. Teresita Urita Kahurao, no? Thank you so much Teresita Urita Kahurao, no? Rodo Rasyoko, paano kasi na magkalipay kay magbalik ka diri sa Hong Kong, 21 days quarantine gihapon, imo tubangon tapos ang bakasyon hatag sang amo 30 days lang. Gani man. Okay. Thank you, Gid. Kagawad Imbong Jo Campo sa Barangay Maawa. Thank you so much, Gid. Lilia Manseba, Pamilya Rodriguez dira sa Bago, kag Manseba sa Morsia. No? Thank you so much, Gid. Rona Rida Trava, salamat, Gid. Upod niya si Bana Bernsia, no? Si Daddy Gines kag Tatay Tede. Rihida Trava. Thank you so much, Gid. And Elvira Hilogo sa Charito Heights. Salamat, Gid. No? And Homa Lumina. Neil Brian Balues. Rochelle Folincio Susana. Donald Cabasag. Thank you, Gid. Jet Alarcon. Thank you, Gid. Jet Alarcon. And Chris Keripol Javier Tanatan, no? Thank you, Gid. Salamat man, Chris Keripol Javier Tanatan, no? Jenny Solgon, may lang pagpamati, tamyaw lang kay Alma Aranita Panerio. Happy 50th birthday. Kag action dyan. Thank you, Gid. Merly Gonzaga, dara sa Jupanda Subdivision, Barangay Alihis. Thank you, Gid. Mingapis, thank you, Gid. Mingapis, sa kay Jigo Val, kay Boss Merlo, Boss Junjun, Ryan Edward, no? Halin sa kay Jigo Val. Martin Aliling, Nining Grate, no? Thank you, Gid. Ayos, dagang salamat. Michelle Limorin, salamat, Gid. Michelle Limorin, no? Retas dalo mo. Kay Ibanto, way na to. Na-disgrace na to. Lilia Taton,
May lang nga pag-monitor sa Gardenville, Tangob, no? And sa kay Adonis Pabon, watching live from Singapore. Thank you so much, Adonis, no? Angelo M. Placido, may lang nga pag-monitor. Great lang si Magno Placido sa Inubaan. Steph Jan Gostilo, no? Ga-monitor. Liyog kami da prime water gali, wala kami tubig diri sa Son 8 Handumanan, agwanta sa salod kagahon kay kun adlaw wala ga tubod subong, wala gid tubig kay nag-brand out gina, wala tubod mo gani man. Okay, daw kadugay na nisang problema sang prime water, daw wala gid gyapon nila matipanan ang problema nisang way mga tubig. Sige karon dugay-dugay mga kaaksyon at tagan tanay talupangod diri sa aton sini nga pangalaga. Dali gid lang mga kaaksyon na standbyan ay matagdapila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa diri gid lamang madugay. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, ang naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere,
si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station kaya dito nakilala to damo yung mga sikat na mga DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name naman amat ang sulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, ito nagdamo din po dito at that time. No, po ni President Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatamo bisa nagtamo dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato din ang main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway dito sa sinatawag ng fake news blog because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So,
kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa ato sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa ato sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pagaistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Action Radio Bacol. 684. Wala sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagino, no? Tuto, sobra ka na! Sobra na bakba ba? Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sa aksyon. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Cando. Kinang bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Himo kag Handurawan Awards 2018. Aksyon Balita. Banat. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalagpas sa iyo sa mundo ng politika, palakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 3 ang aton oras. May lang pagpamati paring Ala Navales kay paring Nuno Aguisando dira sa Manuling, Kawayan. Kag kay Jolie Militado Patrimonio, sir, as lang ko diin ang satellite voters registration. I think sa SM, no? Arada subong, ampot kung maakomoda pa subong sininga mga inoras, no? Aradra kay na sang aga, no? Kay Jan Acosta, may lang pagpamati dyan. Sige, kantuan tanay yung balita ni Action Brian Morden. Ini may kangtanan sa balita sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa Banwa sang Ibi Magalona, nagkatulog na lalaki hugin labo sa liog Pilason. Kag sa Banwa sang Pontevedra, si Manalumos patay gido. Yaring countdown sa report ni Action Brian Morden. Action Brian. ano, 20 anyos, taga barangay Badyangan naman ini siya, syudad sang Sipalay. Surad diri kay Police Captain Eric Doronela, ang hepe sa Ibamagalo na PNP. Ining nasabot nga suspect medyo nabuta na siya Action Rex sang hagay ka buli or sunlog or hikay sining ni Parba rason nga linabo niya ini kaina Action Rex. In short, diri sa kay Doronela nabuta nagiguro ang sining gantangan yung kalis sila gid sa sagi kaya muhat sining biktima kaya rason nga ti amo ni ang naging resulta sang amo yang insidente. Yari si Doronela angot sini. Parba yang suspect identified as si Solano. Isa sila na magdawlos magdara sila sa misma sa Sindalugkon para sa City Magalona. Tulog dali suspect naton kaya hindi lang biktima yung pag-iibig sa ginabot niya sa liyog is may kilig na parte sa liyog. So
Nakabuktawa, nakabuktawa ang biktima nga sunat na nagnam na sakit na iyang ang naka-responde ang mga appointment sa trabaho. Ano na sila, sir? Mga mga obra na sa kampo, sir? Tubo? Hindi sa ulubrahan sa tao siya mismo. Kaya nga, nabuha siya na binangon. Hindi ba siya sila mga nakalapat? Kumusta siya sa sir? At sa neksang porosyon sa palayag ni Doronila ang ni samtang kahapon nga adlaw may nagluntad man nga isa ka pagkalumos dira sa may area sang barangay Miranda Manwasang Pontevedra sa Bianes Resort dira sa din ang biktima diri amo si Fairly Gamilong 39 anyos kagdaga Purok Adalia Barangay Ginturira Barangay Ginturilan, Banwasang San Enrique. Sunod diri kay Police Lieutenant Truel Piniero, Deputy Police ang Pontevedra PNP. Kining biktima nagpalaligo upod sa tatlo pasunay ka mga abyan and nagpadulong ani siya sa medyo malayo-layo nga porsyon sang baybayon dira kag natingalan na lang sila nga way na makit-an pa. So nagpanawag sila sang rescue and sang gin-check nila dinhi ang naga-utaw-utaw kagway na sang kabuhi pero gintistingan pa nila ini nga dalon sa hospital pero gindeklara ini nga patay. Wala sang foul play ang kamatayon sinisabit nga biktima kag gini siya bag-o lang gid makapanaog nga sa barko kay isa ka seaman Action Rexa. Hello. May Oo. Oo, tapos ang matulungan nila dahil katigayon nila nakita pero i-remind nila dahil wala kita nasabay. Posible sir, i-research ang kwan ko no? Mas no? Oo, nagkurnapan ang talaga no? Nagkurnapan. Ang palayag sa pulis ang Pontevedra. Balita sa Nokpo, Action Brian Moren nag-report po na sa balita ng Action sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office sa mga ka-aksyon Life Extension Vitamin D3 ang suplemento sa ikayo gid sang mga katulanan ta. Radyo Philippines Standard Time launa 10 ang aton oras kadtuan ta si Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office mga kaaksyon ti kahapon sa nasining na ang ato sining pinuno sang PNP Director General Guillermo Eleazar na impresya ho sa katahom katinlo sang Bacolod City Police Office kag suporta sa mga stakeholders sa mga programa sang kapulisan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ibaloon tabi ang detalye sining balita we Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Sa detalye, Aksyon Eric? Oh yes! Oh yes! Oh yes! How are you? Na-impress gid si General Guillermo Eleazar kapon. Mayo gid ang katinlo. Kag orderly gid katama kuno?
Pwerte gidang pagdayaw ni PNP Chief General Guillermo Yasar sa katahom sang BCPO bla. Gani man. Plastado, matinlo, kag ligwa nga matawhay Action Rex. Kag ti depende lang sa nagapamuno man no sa BCPO. Gani, kung sa bagay ti si Police Colonel Thomas Joseph Martir nag-assume lang niya nagligad nga PO1. Kaya ti ay natanan nga mga katahom man Action Rex na-acquire na ni kwanto ni Sir Placido Blanc? Oo, i-credit naman kay Police Colonel Manuel Placido. Oo, Kay sa ulang di sa nga daan yung naghahalin mo. Iya man na initiative na mo. Kag sa mga men and women, gid sang BCPO Oo, kasi kung si Colonel Martir pa ang pahambalon, pagsulod pa lang yan ni PNP Chief ya, galungo sa sang BCPO mo. No. Sa ang plasado, bla kakatahong Black Rex bla, pagsulod ligin sa entrance bla. Kahapon saga. Oo. Daw makitaan mo si Chura ya kung si Colonel Martir pa nga daw nalipay siya nga daw isa mapati bla. At least katahom kag matinlo. Yes, actually, kasi ang Bacolod City Police Office gali, amo ning katapusan nga headquarters kag police station nga bisitahan niya sa bilog nga Pilipinas, Axorex mo. Tiway kita da, sir? Ayo di purma. Isa ka patrotar, imo Axorex. Congrats kita sa men and women sang BCPO da. Gani. Headed by Police Colonel Joseph Martir. Oo. Congrats kita. Congrats giti kung si General Ilasar patospit sa kahapon. Buinas si Martir. Na nagpongko nilang BCPO City Director. Daw sa ano lang. First place. Nangapangalagad mo sa syudad sa Bacolod man mo. Ara, pagiggaling taga isa man kada Bacolod sa iyang kiliran. Oo, spokesman. Si Police Colonel Roderick Alba. Di ginanunsyo man to kahapon sa ngaga, soon to be Brigadier General man. Baw, grabe. Mamay tendency nga mamuno man sa rinta sang kapulisan tani. Sa Region 6 may tsansa pa na si Albax Rex. Oo, kabata pangadaan. Open pangadaan si Colonel Alba pangadaan. Kung mag-Brigadier General, ang ayan na siya mag-Regional Director. Ang ayan Huwag man dagta mo. Ang isa pagida si Police, anong rank? Subong Colonel Calixto Mabugat? Oo, Police Colonel mo na si Calixto Mabugat. Oo. Isa subong ang Regional Director sang Rias. Oo. Kari kito, duwan naman ang katuig na itiner ni Calixto Mabugat, Axorex mo. Nga? Pag ma-retire siya. Ma-retire na siya? Oo, doon ang katuig lang nabilin siya serbisyo. Nahulat-ulat ko tani nga mangin PNP Regional Director siya. At pero basi kung tagaan siyang ginoo siya sa ligwa, basi kung lang na before sa mag-retire, makaugat pa sa Regional Director. Gani man. Si Police Colonel Kanyete, gali ara man sa kiliran niya gali, no? Sino? Police Colonel Kanyete, blanto nito Kanyete. Amigo ta? Oo. Atong say mamaylan singuna bla? Hanay? Oo, say mamaylan bla singuna. Ganito, anong yaranggo? Anong yang posisyon? Daw Visayas, saya bla nga area mo. Visayas? Region 6, 7, kag 8 Oo, daw mo nang iyada. Ati, ina may tsansa man ang Gorox Rex? May tsansa nga? Na mag-general Ati, gani man mga bataon pa man nga daan Hindi lang si Kanyete, the Police Colonel naman. Oo. Ati, may kansa ng ang imo kumpare. Gani man, ang bukong din na nasa subula. Oo, kumpare mo gano'n. Lapit yung mga duwan lapit Ayo di purma. Lapit ka mo ito balay, di ba? Oo, gani. Ang mga lang tirada. Amo na ang mga future. At least, congrats kita sa mga kapulisan ta. Daw mayo gidang performance Oo, plus kagitugangan pa itong problema ng dayaw ni Ilasar sa police station number 1. Oo, kay Major Ramel Saruna bla? Oo, kurti ang boss kamural man sa station 1 man mong. Grabe, no daw, station 1. Station 5. Although ang Station 1, hindi Station ba nila yung utak nito lugar, pero... Daw mo itong nakakuha award mo? Oo. Mo na nga mga oportunidad sa wrestler kung isa, hindi mo na mabayaran kwarta. Oo. Ang ginatawag niya nga pag-boss moral sa ato kapulisan niya daw. Pertig Amo niya makapuli ang surex siya. Oo. Tiwag ito na, sir? Ayo di purma. Expansible.
Expand ni Major Saruna kasi special mention gisa mo Gani man. ni General Ilasar sa ano ba? At least, bisan paano, ma-maintain nato na. Oo, mo na importante. Sir, sila ko si ang sa panigarig-garig pasalamatan gisang dako ni General Ilasar ang suporta sa mga stakeholder sa Bacolod. Kay kung wala ning suporta sa mga stakeholders nit, hindi man na makuha sang kapulisan ta. Oo, gani. Importante ara kamo. Sila nga ni Police Colonel Tomas Joseph Parter niya antes sa nag-pull out kahapon si General Ilasar. Wanjit, nagpa-picture siya isa-isa sa mga stakeholder, Axorex. Grabe, no? Para masobinar ko. Unexpected. Actually, expected na gid man akong mag-amuning pamunuan sang PNP nga ginabisitahan mismo sang PNP chief. Expected naman niya. Galing kiti amo gid na daw sobra-sobra lang aton nga paglantaw ya sa katahom kag katinlo gid ya sang palibot bugal man taga Bacolod taga Negros at Surex laban nga gindaya man sang PNP ang aton nga probinsya ang aton syudad sang Bacolod. Bamatian ta palayaga ni Colonel Joseph Martir. Doon impress siya sa bulig sa mga stakeholders na. Yes, oo. In fact, katakatapos ang awarding, nagpa-picture kita. So, before siya nag-lakat, may mga 7 minutes pa siyang sobrang sa iya-time. Nag-aakita pa siya sa mga stakeholders natin, nag-refreshment, pa mga ituta ito nga pamahaw sa amon sponsor, kaya ginanda namon. So, nagbalik pa dito siya, nag-trip pa dito nawatid ng atag sa iya polling card before siya nag-depart for City Hall. I don't know, sir, kung ang concern mo kakulang sa manpower car mobility, I don't know kung na pa-reserve mo man siya, sir, before siya naglakat. So far, wala ko tan sa action niya, pero kabalo naman ang CCTV, ever since nagsilod sa police, amo naman ang kulang din man. So, hopefully, within this year, makapareceive man kita pag mga salakyan para ma-improve ang ating mobility. There is Bacolod City Police Office. Action the response sa palayaga ni Police Colonel Tomas Joseph Martir, ang Bacolod City Director sa Bacolod City Police Office sa arrival pagabot kahapon sa aga ni PNP Chief General Guillermo Ilasar. Ang inyong aksyon sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon Eric Magbano nag-report sa Bacolod. Aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Ang constipation na muning gina-problema gid sa ngalos kalabanan, no? Balukang constipation isa pa. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pa servisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian
vaccination kontra COVID-19 nagapadayon sa syudad sang Cadiz. No? Kagiban pang mabalita, we have action Roger Gotib. Sa detalye sining balita, action na Roger. Action Rex nagaparaid karon ang vaccination rollout sa bahin sa siyudad sa Cadiz kag bayara naman nga second dose ang Sinovac sa sining semana. Panumdom gid ang amon diri nga City Health Office sa binigid si City Health Officer Dr. Maria Victoria Ibanez nga dapat magbalik ang mga naka second dose sa Sinovac sa tong tinalikdan nga bulan sa Setyembre tungod kay ari na ang ila sini kay gayunan nga maka kompleto sa ila sini nga vaccination. Ang nagpabaksin sa tong September 13 2021 dapat subong adlaw maubos man ang inisila nga matagaan sang second dose. Sa tong September 14 naman ang gina-encourage nga buwas sa pizza 12 sa bulan sa Oktubre magabalik man sila. Ang September 15 magabalik man pagka Miyerkules pizza 13 sining bulan sang Oktubre. Ang ginbakunahan naman first dose sa Sinovac sa tong September 16. Dapat magabalik sila sa panabuton nga Biyernes pizza 15 kaginitanan ang venue sa may Cadiz Arena. Ang iban nga wala magbalik sa tong nagpadayon man ang vaccination sa nagligad nga semana nga sa diin second dose kung tani nga schedule, pwede pa sila gihapon subong nga semana makabalik. May naka-schedule man nga AstraZeneca subong sa bahin sa Cadiz Arena ang ginahimo sa amo diri nga City Health Office walk-in ang mga gusto mapabakuna kadto lang kay nagaedad 18 hasta paibabaw ila ini nga ginaakomodar. Ini bagod man may mga allocation nga nagalin sa probinsya halin man sa National Office of Vaccination agod nga igaturok sa mga wala pa mabakunahan. Sa subong Action Rex, nakita nato dito nga ang obserbasyon nato nga ang tawo nagadugok kidman bangod kay gusto na gid nga magpabakuna. Sa piyak na bahin kahapon ang masubo nga senaryo sa pagdala na sa lulubngan kay Ma'am Jessica Trasmonte Ducay atong maestra sa senior high school nga ini ang ginpatay ni Del Leon Del Rosario nga nagpangawat sa ila sini nga puloy-an tinalikdan nga Oktubre 6. Ang pamilya nakabato na gid man sini panghitabo kag nagpaganhagan man sa ila sini nga ginabatyag ang pagdakop sa kapulisan sa kay Del Leon Del Rosario. Ang suspect nga karon ara naman sa bahin sang PNP Custodial Facility kay napasakaan na sang kaso nga robbery with homicide. Action Rex aton sini nga mga ka-aksyon nga mahilig magkape, ari na ang kape nga may vitamin D3, ang Life Extension Coffee Mix. Ganit sa aton mga ka-aksyon, ang Life sa siyudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa Aksyon Roger Gutib nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Roger Gotib. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Daligid lang mga ka-aksyon. Matagtabila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Ikaw nang ginapamati ang namon
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable at ang balita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong.
Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion.
Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga serbisyo. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pangalagad mga ka-aksyon. May time pa pero hindi na magtugot pa si Aksyon Welma Sugaton, nagapangilay na, no? May 75 days before pa man mag-Christmas Day, kag 82 days before pa man magtapos na ang tuig 2011, kag 2021, kag magasunod na ang 2022 mga ka-aksyon, no? Salamat gid sa inyo sining pagigupod. Way na ta time buwas naman kita kinitanay. Standby na sa This Is My Life, sunod na sa Dili Lamang Marugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang indio sining ka-aksyon sa kanginan, Aksyon Rex Kantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,